Ginkompirma sang Department of Public Works and Highways nga wala sang mga dokumento nga may kailabtanan sa investigasyon sa irregularidad sa flood control projects ang nadalahig sa sunog nga nagluntad sa ila building kahapon. Sa DPWH ang nasunog nga building among ang Bureau of Research and Standards o BRS nga nahamtang sa Quezon City. Base sa report sa Bureau of Fire Protection National Capital Region, naglabot sa third alarm ang sunog antes ni napalong sang tak na 1:49 sang hapon. Sunod sa DPWH ang BRS among ahensya nga responsable sa pagbusisi, pagtuon, pilot testing kag pagtukod sa mga policies para sa mga proyekto nga pang-infrastruktura sa gobyerno. Wala naman sang nasamaran sa insidente suno pa sa ahensya. Base sa inisal nga investigasyon, ang kalayo nag-umpisa sa isa ka computer unit sa sulod sang materials testing division. Para ang hugot nga investigasyon agud may baluan ang iban pang mga kabangdanan sang sunog kag malikawan ang kaangay nga insidente sa palaabuton. Samtang sa isa ka separadong nga pahayag, ginmando ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang gilayon nga pagpakigsapol sa National Bureau of Investigation kag Bureau of Fire Protection agud imbestigaran kag klarohon kung may posibilidad nga hungod ini nga ginsunog. I am asking the NBI and the BFP to check if there's arson. Kung ito'y sadyang sinunog o aksidente. Madali naman malaman niya kung arson yan. Pero hopefully, ay natural cause yan. Pero I'm sure that there are backup documents naman pagdating dito. And it's a working day, so people were able to save their computers, hopefully, which contain the information. But syempre, it's disturbing that in a place like Quezon City, masusunog yung record sa isang office na maraming investigation pa ang kinakailangan mangyari. Nabarian si Ombudsman Jesus Crispin Remulla.